Mga kauturan, mayong adlaw sa inyo tanan. Sinitiyon, nagapasalamat kita sa Ginoo nga makaupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa Mateo chapter 12 verses 38 pakadto sa 42. Kagako nini pagabasahon nga nagahambal sang subong sini. Dayon may mga manunudlo sang kasuguan kag mga Parisiyo nga nagsiling kay Hesus, "Manunudlo, luyag kami makakita sa imo nga nagahimo sang milagro." Si Hesus nagsabat, "Daano kalaot kag di Dios nun sa mga tao karon nga panahon. Nagapangayo bala kamo sa akon sing milagro? Wala sing milagro nga ihatag sa inyo luwas sang milagro nga natabo sa kay Jonas nga propeta. Subong si Jonas nagpabilin dito sa tiyan sang dako nga isda sa sulod sang 3 ka adlaw kag 3 ka gabi, subong man ang anak sang tao magapabilin sa kadadalman sang duta sulod sang 3 ka adlaw kag 3 ka gabi. Sa adlaw sang paghukom, ang mga tao sa Ninive magasumbong sa inyo tungod kay naghinulso sila sang ila mga sala sang pagkabit bati nila kay Jonas nga nagwali. Karon may isa diri nga labaw pa kay Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa bagatnan magasumbong sa inyo tungod kay nagkarisya halin sa malayo gid nga lugar sa pagpamati sang kaalam ni Solomon. Kagyari karon nagasiling ako sa inyo, may isa diri nga labaw pa kay Solomon. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kagaton ini tanawon ang mga kaundan sini kagatagan naton sing dako nga pagtulunan sa aton nga kaugalingon. Ang aton ginbasa kay nabago lang nagahambal nga may duha ka grupo sa mga tao nga nagpalapit kay Jesus Christ kag sila amo ang manunudlo sang kasuguan kag ang isa ka grupo amo ang mga Parisiyo. Kag mayara sila nga pangabay o kon demand kay Jesus Christ. Nagsiling sila, "Ginoo, gusto namon nga magtan-aw nga maghimo ikaw sang mga milagro katingalahan ng mga butang." Pero ang sabat ni Kristo sa ila, daw medyo malayo sa ilang ginapaabot. Ang siling ni Kristo sa ila, daw ano kalaot kag di Diyos nun sang mga tao sa sininga panahon. Siling ni Kristo, nagapangita bala kamo sang milagro? Okay, daw medyo hindi inaamo ang mga pulong nga ginapaabot nila, pero amo nang ginhambal ni Kristo sa ila. Daano kalaot silin Kristo sang mga tao sa sininga panahon. Ang mga tao wala nagapati kag nagatoo ang ila iya ginapaabot amo nga sila si Kristo maghimo sang milagro agod nga magtuo sila. Sa aton pa hindi sila magtuo, magpati kon hindi nila makita ang dalagko nga mga milagro nga himuon ni Jesus Christ. Pero aton anay suliton ang mga dalagko nga binuhatan ni Kristo, tanaw naton kag evaluate naton sa aton kaugalingon kung kinahanglan pagid bala nga maghimo si Kristo sang madamo nga mga milagro agod nga magpati ang mga tao sa iya nga siya amo ang Mesiyas, matutuod nga manuluwas nga halin sa langit nagkari sa pagluwas sa aton gikan sa silot sang aton mga kalapasan. Tanaw naton ang mga ginhimo ni Kristo.
Sa Mateo 11 halin sa 1 pagkadto sa 6, dira ginhambal ni Kristo ang madamo niya nga mga binuhatan. Siling niya, tanawan ninyo, ang mga bulag nag-ayo kag nakakita na. Ang mga bungol nag-ayo kag nakabati na sila. Ang mga apa nag-ayo kag nakahambal na. Ang mga lupog nag-ayo kag sila nakalakat na. Ang mga aroon nag-ayo kag matinlo na sila. Amo ina ang mga binuhatan ni Kristo nga ginhambal niya sa Mateo 11 halin sa 1 pagkadto sa 6. Labot pa sina o kung dugang sina ang mga dalagko nga binuhatan ni Kristo nga makita naton sa nagkalain-lain nga bahin sa bala na kasulatan amo nga ginpakita ni Kristo sa mga tao nga siya may gahom sang mga katawhan nga nagkalamatay na. Pananglitan sa Lucas 8 halin sa 49 pagkadto sa 56, diri may isa ka bata nga babae nga bag-o gid lang napatay. Ginatawag siya bata nga babae ni Jairus. Okay? Bag-o lang napatay. Pero si Kristo nagkanto dito kag naabtan niya nga hinibi ang mga katawhan dito tungod sa kamatayon sang isa ka bata nga babae. Silin ni Kristo sa ila, hindi ka mo magibi, hindi nga bata mabuhi. Katulad ng siya nga nagakatulog kag pukaon. Okay, gindala ni Kristo dito sa sulod sang hiligdaan sang bata nga bago lang napatay, ang iya mga gintutunan, ang ginikanan sang bata, nagsulod sila dito sa kwarto nga ginahigdaan sang bata, kag si Kristo nagkapot sa kamot sang bata, kag nagsiling, inday, bangon. Nagbangon o kon nabuhi ang amo nga bata nga bag-o gid lang napatay, kag ginsingganan niya ang mga kinikanan, atagi ninyo siya sang pagkaon. Kag nakita sa mga katawhan ang amo nga bata nga nabuhi kag nagakaon. Okay, wala sing patay nga gakaon. Iniya tuod gid nga nabuhi. Tungod kay nakita nila nga nagkaon ang amo nga bata. Ikadua, nga makita naton nga milagro nga ang mga patay nabuhi ni Kristo, makita sa Lucas City halin sa 11 pagkadto sa 17. Ini naman ang amo nga bata nga lalaki, bata sang balo. Ang iyang nanay, wala na bana, napatay na si tatay niya, kag isa lang siya nga bata bugtong, nga mo ang upod ni nanay niya sa ilang balay, kay masubo ini kay iyang nanay mag-isaano na lang nga nagapangabuhi sa ilang balay. Ini iya hindi nga bag-o lang napatay, dugay na ni siya napatay, kay ginayayungan na siya, kag dalalon na sa lulubngan, nasugata siya ni Kristo. Dito sa dalan, sila iya nagapagwa sa banwa, agon maglubong, si Kristo iya nagapasulod sa banwa, upod sa iya mga disciples. Pagkakita ni Kristo sa ginayayungan nga bata na sulod sa lungon, ginhikap ni Kristo ang amo nga lungon, kag ginambala ni Kristo. Sila niya, toto, bangon. Nagbukas ang amo nga ginsudlan sa iya, ang lungon, nagpungko ang bata, kag naghambal. Ginkaptan ni Kristo ang bata, kag gindala dito kay nanay niya, nga nagmasinulubon. Okay, ang duwa tanaw naton. Ang una iya bag-o lang napatay. Ang ikaduwa iya ginayayungan na, inuglubong na, kag nabanhaw sila. Kay kung magsiling ikaw nga naumpawante, way na napatay, iniya, hindi nga na-revive. Ang ginasiling banhaw, patay nga nabuhi, hindi nga naumpawan. Ikatatlo, nga ginpakita ni Kristo ang iyang gahom, kag amo niya ang ginasiling niya, patihin ninyo ang akon mga binuhatan. Agod mabalaan ninyo nga siya gid amo ang Mesiyas
ang ginpadala sang Amay sa pagluwas sa aton nga mga tao. Ini nagapamatuod nga siya tungod kay nahimo niya inindalagko ang mga butang nga hindi ni mahimo ni bisan sino nga tao nga gamanan diri sa duta luwas kay Jesus Christ. Okay, ikatatlo diri nga ginbanaw amo si Lazarus. Kag makita ang record sa John chapter 11 halin sa 38 pagkadto sa 44. Okay? Ang isa to nga ginhambala naton bag-o lang napatay. Ang ikaduha iya ginayungan na pagkadto sa lulungan. Si Lazaro iya 4 na kaadlaw halin sang paglubong, nalubong na. Si Kristo nagkadto dito upod sang iya 2 ka utod nga babay, kag si Kristo nagsiling, ligiran ninyo ang bato nga gintabon sa baba siya nga lulubngan. Kag si Kristo nagsinggit sa mabaskog nga tingog nga nagasiling, Lazaro guwa. Si Lazaro nagwa, ginkuha ang nagaputos sa iya nga maputi nga mga panapton, kag ginkaptan siya ni Kristo kag ginpalakat. Amoy na ang gahom ni Kristo, hindi lang lamang nga nag-ayos siya sang mga nagabalatian, kundi bisan pa ang mga patay ginbanhaw niya sa pagpamatuod nga siya gid amo ang bugto nga anak sang Dios, ang manuluwas sang tanan nga mga katawan sa sining kalibutan. Ang iyang mga binuhatan nagapamatuod kag nagatudlo nga siya gid amo ang aton nga manuluwas. Luwas sina ginpakita pag ni Kristo ang iyang gahom. Gahom sa paglakat sa tubi. Wala sing tao nga makalakat sa tubi. Ara nagalangoy sa tubi. Pero kung maglakat ka nga daw kalsada, ang pamatyag mo sa tubi, hindi na naiya mahimo sang tao. Pero si Kristo 2 ka panahon nga ginsabdong niyang bagyo naguntat. Ang una, makita naton nga si Kristo naglakat sa bukid kag nagpangamuyo. Ang iyang mga titunan ginsugo niya nga mag-una lakat, nagsakay sila sa baroto. Siguro masiling naton nga pambot, no? Salakyan pang tubi. Pero si Kristo wala nag-upod sa ila, silahanon lang. Si Kristo yung nagpabilin kag nagpangamuyo to sa bukid. Sila yan naglakat, nagbiyahe, nagsakay sa baroto, kag naabdan sila sa dako nga bagyo. Sang ini nabalaan ni Kristo nga ang iyang mga gintutunan nabudlayan dito sa dagat tungod sa bagyo, ang ginhimo niya, naglakat siya sa tubi, ginsugat niya ang iyang mga gintutunan. Kag siyang naglapit na siya, nagsinggit siya, hindi kamo maghadlok, ako ini. Si San Pedro nagluksyo kag nagsugat sa iya, pero dugay-dugay nahadlok si San Pedro, nalunod siya, ginhawas man gyapon, ginbuligan siya ni Kristo kag nagsakay sa baroto, kag ginsabdong ni Kristo ang bagyo, kag gilayon, naguntat ang hangin kag kag ang mga balod, kag didto ang iya mga gintutunan nagsimba siya didto mismo sa ilang baroto, ginsimba siya sang iya mga sumulunod. Kag kadua nga makita naton, si Kristo ya upod sa iyang mga disciples. Upod sila dito sa baroto nga nagabiyahe sa tubi. Nag-abot ang dako nga bagyo. Daw malunod na ang amo nga baroto. Nagsulod na ang tubi. Nabudlayan ang iyang mga disciples. Ginpukaw siya. Pagbangon ni Kristo, nagtindog siya. Kag ginsabdong ang amo nga bagyo. Ginpauntat niya ang hangin, ginpauntat niya ang balod, kag ang mga gintutunan niya nagtingala. Siling nila, ano nga sahi sang tao ini, nga bisan ang bagyo, ang hangin, kag ang balod, nagatuman sa iya. Ini amo ang dako nga milagro nga ginhimo ni Kristo. May gahom siya
sa pagpauntat sang bagyo. Kag iya hindi mahimo sang tao, ini nagapamatuod nga si Kristo gamhanan, anak sang Dios, Mesiyas, ginpadala sa kalibutan, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ining dalagko nga mga binuhatan ni Kristo nagapamatuod, nagatudlo sa aton nga siya anak sang Dios, ang manuluwas nga ginpadala agod maangkon naton ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Karon ining tanan nahimo na ni Kristo, pero sa aton ginbasa may mga manunudlo sang kasuguan kag mga Parisiyo nga nagadiman pagid dugang nga mga milagro agod nga magtuo kag magpati sila kay Kristo. Ang gusto yatani ni Kristo nga tuuhan na lang nila sa sini nga tion ang iyang mga ginatudlo kag ilang mga binuhatan, kag hindi na kinanglan nga dugangan pa, kundi saligan na lang, tuuhan na lang. Amo ning kabangdanan nga si Kristo nagsiling sa ila, daw ano kalaot sa sining mga tao subong, hindi Diyos nun nga mga tao, nagapaabot pa sang dugang nga milagro, nga damo na nga mga milagro ang ginpakita ni Kristo sa ila. Ang nakita ni Kristo nga kinahanglan nila, hindi milagro, kay nahimo na ni Kristo. Ang nakita ni Kristo nga kinahanglan sini nga mga tao, kag aton man kinahanglan subong, amo ang pagsalig o kon pagtuo dira kay Kristo, hindi dugang nga milagro, kundi pagtuo sa iya. Kay man ang Bible nagatudlo sa aton nga importante gid nga magsalig kita sa iya. Kung kaluwasan ang paghambalan, ang ginatudlo sang Bible sa aton nagasiling, magtuo ka kay Ginoong Hesukristo agod maluwas ikaw kag ang imo panimalay. Tapos ikaw maluwas, ang ginatudlo pagit sang Bible sa aton, sinya kinahanglan ang mga matarong magkabuhi paagi sa pagtuo kay Kristo. Amo nang kinahanglan nila, hindi milagro, kundi pagtuo kay Kristo. Kay man ang Bible naton nagadugang sing pagtudlo sa aton nga nagasiling, wala sing tao nga makapahamuot sa Dios kung siya wala nagatuo sa Ginoo. Without faith, according to the Bible, you can never please God. Mapahamuot lang nimo ang Dios kung ikaw may pagtuo dira sa iya. Duwagag sina, makita naton nga importante gid ang pagtuo, kagamuning ginapangita sang Dios, kagamuning kinahanglan sang mga tao sang una tubtod subong. Kung ang tao magtuo kay Kristo, mahimo siya nga anak sang Dios. Ang siling sang Bible, John chapter 1 verse 12, sa tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo, mahimo nga mga anak sang Dios. Ang mga anak sang Dios kita nga nagtuo. Si Kristo bugtong nga anak sang Dios. Kita yan nahimong adopted mga anak sang Dios. Kag kabalo ka kung ano ginatudlo sang Bible, nga ang mga adopted nga mga anak sang Dios makapanubli upod kay Kristo. Si Kristo ang bugto nga anak sang Dios, bugto nga mananubli sang ginarian sang langit kag sang duta. Si Kristo amo ang mananubli sang bag-ong langit kag bag-o nga duta. Pero kita nga mga adopted nga mga anak sang Dios, ipaambit ni Kristo sa aton ang iyang palanublion equally, medyo pantay. Kung ano nga panubli niya, iyang i-share sa aton. Ang tanan nga panublion ni Kristo, aton man mapanubli subong nga mga adopted nga mga anak sang Dios.
Sulito na kon, ang amay may bugtong anak si Kristo. Ang tanan nga magtuo kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios kag manunubli upod kay Kristo. Amo ina ang ginapaabot sang Dios sa aton. Hindi dugang nga milagro, kundi pagtuo dira kay Kristo. Kay kung wala sing pagtuo kay Kristo, siling siyang Bible sa aton, hindi mamuot ang Dios sa aton. So ginadiman nila milagro ang ginapaabot sang Dios nga sila magtuo, kita magtuo, hindi dugang nga milagro. Mga kautoran, kung milagro pirmi ang aton paaboton, daw medyo delikado ina. Kay man, base kon ang ginasiling naton nga milagro, nga ginapangayo naton pirmi, ihatag ni Satanas sa aton, kag abi naton milagro nga nagalin sa Dios, gali kay Satanas na ina nagalin. Amo na ang delikado. Tanaw naton bala, ibalik naton jutay sa panahon ni Moses sa Old Testament. Ang gusto sang Dios nga si Moses amo ang magpangulo nga magguha ang mga Israeli noon sa Egypt. Pero hindi sila pagtugutan sang hari nga magwa. Ang gusto sang hari nga sila dito lang sa Egypt agod nga maulipon sila sang mga Ehiptohanon. Okay. Siling sang Dios kay Moses, gwa kamo, ikaw leader, gwa kamo sa Egypt, pagkadto kamo dito sa duta nga akong ginsaad sa inyo sa Kanaan. Pero siling ni Moses, kung hindi sila magpati sa akon, nga ikaw naghambal sa akon nga magwa. Siling siyang Diyos kay Moses, ano nang sa kamot mo? Ano nang ginakaptan mo? Siling ni Moses, baston. Kung hindi gani magpati, ang hari, ihaboy mo ang imong baston sa duta, kag ang imong baston, mahimo nga manog. Kag imo naman kaptan sa ikog, kag imong kuhaon, kag mabalik naman ina nga baston. So naggadto si Moses, nagpangayo ang hari isang tanda, sign, milagro, agod nga matugutan sila pagwa. Hindi magsugot ang hari, kundi nagkapaabot siya sang dako nga milagro, agod nga konbinsido siya nga ang Diyos gid amo nagsugo kay Moses. Ginhaboy ni Moses ang iyang baston, nahimo nga manog, ginkaptan niya sa ikog kag ginbalik, nahimo naman nagbalik naman nga baston. Pero kabalugagon anong ginhimo sa ngari, gintawag niya ang iyang magikero. Ang iyang magikero nagdalaman sang baston, ginaboy man nila sa duta, nahimo man nga manog, may duha ka milagro nga nahimo. Ang isa halin sa Dios, ang isa halin kay Satanas. Amunan silinakon kaladlokan kung ang ginapangayo mo milagro agod magtuo ikaw sa Dios. Hinali nga ang ginasiling mo nga milagro halin kay Satanas, hindi halin sa Dios. Amo ina nga si Kristo wala nagsugot. Siling ni Kristo daw ano kalaot di Dios non ini mga tao. Ang mga tao nagapaabot pero may milagro. Nga ang importante hindi milagro kundi pagtuo kay Jesus Christ, kay maangkon mo ang imong kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo. So hindi ka na magpaabot pero may milagro, kay basi salon pa ina ni Satanas, kay ipakita niya sa imo abi mo halin sa Dios, gari kay halin kay Satanas, ginaamo ang tama kadelikado pagin. Okay, kabalo ka kung anong ginasiling sa Bible. Si San Pedro nakasugata sang mga tao nga wala nagatuo kay Kristo, katulad man sa atong panahon nga si Kristo nagwali. Okay? Siling ni San Pedro kagini makita sa naunang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siling ni San Pablo, ang mga Hudiyo nagapangita sang milagro, kag ang mga Grigo nagapangita sang kaalam. Ang mga Hudiyo hindi magtuo kay Kristo sa Dios kung wala milagro.
Ang mga Grigo naman iya, hindi magtuo sa Dios kung hindi nila mahangpan sa ilang tawhanon nga kinaalam ang mga bagay nga mga espirituhanon. So may duha ka problema. Ang isaya milagro, ang isaya dapat nga suno silang tawhanon na kinaalam, mahangpan nila ang tanan agod nga magtuo sila sa Dios. So may duha ka problema. Aton tanawon dire, ini nga mga problema kag aton nga sulbaron. Tanaw naton ang mga Grigo. Di kon ang ginapaabot sini nga mga tao, mahangpan nila ang tanan nga mga bagay silang tawhanon na kaalam, isa pa sila magtuo sa Ginoo, mabudlayan kita kay man ang espirituhanon nga mga butang, Diyos nun nga mga butang, hindi naton mahangpan sa insakto sa aton nga kinaalam. Okay? Tanaw naton ang Isaias 55, halin sa 8 pakadto sa 9. Nagasiling ang Bible sa aton, siling ni Propeta Isaias, ang hunahuna sang Dios o kon ang kaalam sang Dios malayo kaayo kung ikumpara sa kaalam sang tao. Katulad nga ang langit malayo kay sa dota, amo man sina ang kinaalam sang Dios malayo sa aton, hindi naton mahangpan ang Dios non nga kinaalam, ang espirituhanon nga kaalam. Ang importante nga magtuo, hindi nga magsiling ikaw, nga hindi ko magtuo kung hindi na ako maangpan ining tanan. Paano ka makaintindi sang tanan nga butang? Ang makaintindi lamang sang tanan nga butang, amo ang Dios, wala sing bisan sino nga tao sa kalibutan. Nga makasiling nga, tuno-suno siyang kaalam, mabalaan niya ang tanan nga mga butang. No sir, hindi ka makahimo sina. Tanawa si Nicodemos, isa ka tao nga maalam, manududlo sang mga taga-Israel, nagkadto kay Jesus Christ, kag ginambalan niya si Jesus Christ niya, Ginoo, nagapati ako nga ikaw halin sa Dios. Siling ni Nicodemos kay Jesus Christ. Kay siling niya, hindi ikaw makahimo sining dalagko mga butang kung ang Dios wala nagaupod sa imo. Si Jesus Christ nagsiling sa iya, Nicodemos, dapat ikaw mataw liwat. You must be born again. Di maalam ni, membro ni siya sa Sanhedrin, manududlo sang mga taga-Israel. Paghambal ni Kristo nga kinanglan siya, mataw liwat, wala siya kaintindi. Siling niya, paano ang isa ka tao nga dako na magbalik sa tiyan? Siyang iloy agod mataw liwat. Siling ni Kristo siya, ang ginahambal na akon sa imo, espirituhanon nga mga butang. Isa ka maalam, membro sang Sanhedrin, wala makaintindi sa espirituhanon nga butang. Liwaton na kon ang imong huna-huna subong, nga hindi ikaw magtuo kag magbaton kay Kristo, kung hindi nimo mahangpan ang tanan nga butang, mapatay na lang ikaw sa sining kalibutan. Hindi ka makaintindi sa tanan nga butang nga nagkalatabo sa sining nga kalibutan. Wala ka gani kabalo kon pila ka bilog nga buhok ang natubo sa ulo mo, hindi bala? Nabalaan mo? Ang Dios lamang nakahibalo sina kung pila ka bilog nga buhok ang nagatubo sa ulo mo, kag pila ka bilog ang nagakahulog kada adlaw. Ang Dios nga maalam nakahibalo sang tanan nga mga butang kag nagakalatabo sa sining kalibutan. Pero wala sang isa ka tawo nga siling nga kung hindi na akon mahangpan tungod sa akon kinaalam, hindi ako magpati sa Dios. Ang Old Testament Salmo, amo inaan nagasiling, ang buang-buang nagasiling siyang kagalingon nga wala sing Dios. Wala siya nagatuo. Anong siling siyang Bible? Ang wala nagatuo sa Dios, isa ka tawo nga buang-buang. Ang buang-buang nagasiling siyang kagalingon, wala Dios.
Ang importante sa aton amo ini nga kita magsalig, itugyan naton sing lubos ang aton kabuhi sa Ginoo. Hindi kita magsiling sa aton kinaalam, himuon nakon ang mga bagay kun maangpan nakon. Hindi ina matabo, ginapaabot sang Dios sa imo, halin sa una tubtob subong nga kita magpaubos ang aton kaugalingon, aton isurrender ang aton kabuhi dira sa Ginoo. Maghinulsol kita sang aton mga sala, tuuhan kag batonon naton si Kristo sulod sang aton mga tigipuson. Katapusan, ang isa ka tawo dapat maghimo siya sang insakto nga desisyon siyang kaugalingon. Kagini nga tion, amo na ang tion nga maghimo kita sang desisyon sa aton kaugalingon. Ano ang desisyon nga himuon naton? Pwede ikaw makasiling, isikway nakon si Kristo. Pwede man ikaw makasiling, batonon ko si Kristo. Ikaw ang mag-decide sina para sa imong kaugalingon. Si Joshua, kag makita ni sa Joshua 24, versikulo 15, gintipo niya ang mga leaders sang Israel kag ginambalan, pili kamo subong, pili kamo kung sino ang inyong alagaron. Ang Dios bala o kon ang matuod nga Dios nga naghimo sang langit kag luta. Desider kamo subong. Siling ni Joshua, para sa akon, ako kag ang akon panimalay, magaalagad kami sa Ginoo. Then siling niya, kamo decide, himo kamo desisyon, subong hindi buwas, subong decide na kamo kung sino ang inyo alagaron. Ang matuod nga Dios o kung Dios. Ikaw pwede makasikway kay Kristo. Ikaw pwede man makabaton kay Kristo. Ikaw ang ma-decide sa imong kaugalingon subong. Pero kung para sa akon, ang pinakamaayo kag pinakamaalam nga desisyon, amo ang pagtuo kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga tagipuson. Madamong salamat, kag kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagupod sa aton.